Aksyon Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa mga pagulong dinalan sa mga balita lokal, Bulkan Kanlaon nagpabilin sa Alert Level 1. Mga JO sa nga na administrasyon sang Kabankalan wala gin pangkakasang bag-o nga alkalde. Sa balita national, net loss ang SSS ang 2021 nagdoble. TESDA magatanyag sang duga nga language courses. Sa balita international, anay Japanese Prime Minister Shinzo Abe ilubong na buwas nga adlaw. Balita sa sports, Filipino boxer Mark Magsayo napaslawan nga madepensahan ang WBC featherweight belt kontra sa iya Mexican fighter nga si Ray Vargas. Balita entertainment, Brad Pitt may tumalagsahon nga balatian. Samtang sa balita espesyal aton pag-istoryahan ang mga pamahiin o kung mapagpati sa panahon sang tig-ululan. Maayong aga Bacolod, mga aga bilogabahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Lunes, Hulyo 11, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Darrell Cabat. Kagaksyon Boy Duran. Sa aton balita sa lakat sang panahon. Lastras ang kagahon ang low pressure area nakitaan sa 635 kilometros na sidlangan sang Infanta Quezon. Ang southwest monsoon o kung habagat na nag-apekto karon sa nakatundan nga bahin sang Southern Luzon, Visayas kag Mindanao. Ang Western Visayas, kalakipag Negros Occidental kag siyudad sa Bacolod, mangin magalumon ang kalangitan nga may lapta-lapta pag-ulan bangod sang southwest monsoon. Mahinay tutob kasarangan nga huyop sang hangin gikan na bagat na nakatundan, padulo nakatundan ang mapatyagan sa isla sang Negros. Ang baybayon, mangin makanay tutob kasarangan ng pagdapya sang balod. Samtang adlaw nagbutlak la 5:29 kaina, magatunod naman la 6:10 karon sa gabi. Ang temperatura yara sa 25 degrees Celsius, tutob sa 32 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. This news sponsorship is Good morning na sa aton dira nga mga ka-aksyon, maayong aga sa mga naga-monitor liwat sa Facebook. Kag dira sa kay Rochelle Evangelista, maayong aga sa imo Rochelle. Sakay John Dexter Celis dira sa may siyudad sang Bago. Good morning man. Kag sakay Stella Marie Celis, maayong aga, no? Hindi ko bilang wedding ako. Hindi ko ako na. Hanapin mo muna, Action Boy. Matyago doon na tungtong ko lang sa somewhere in the dark bala. Somewhere in the dark. Bitaw ganta be. Oo, sige be. Tatamyaw ko lang na ha. Tanong ko to na ha. Sige. Good morning kay Miss Liza Joy Ilon Amoroso. Good morning sa mo, Miss Liza. How are you today? Kay Miss Georgia Gargasiran, good morning man sa imo dara sa may Singkang Airport. Kay Miss Homa Lomena, good morning. Telang itaw ganta ng cellphone Action Boy. Hindi nagkadto cellphone niya, hindi makita ang cellphone niya mga ka-aksyon, no? Sige. Kay Rochelle Evangelista, good morning and happy Monday sa imo. Kay Judy Florentino, good morning man. Okay? So, dali lang. Kag kay Leo Talaban, dara sa may Banwas, ang Lacaseliana bala, good morning. Kay Vanessa, ano na magwasa man? Rio Frir, good morning. Good morning man kay Torco Jongko, kay Jeneline Lebros Canillo. Good morning man sa imo. Kay Connie Laparan, good morning. Tamyaw nilang family Laparan, Labaniego, Torbela, kag Esparesya. Nagitamyaw si Connie Laparan sang Pandanon DSB. Good morning man kay Diding Alojamiento. Mayanda nga pag-monitor. Kay Girly Grace Tahonera Tabandal Panes, good morning. Kay Billy Albay. Good morning man sa imo. Sige.
Kay Leonila Tarosan, good morning. Dra sa may purok 20, Barangay Alangilan, Bacolod City. Good morning. Kay Teway mo kita? kay Rochelle Evangelista, good morning man. Kay Migo Butoy. Uy, morning lang na kay Migo Si Butoy. Butoy? Ni Rochelle Evangelista. Si Enrique Caballo Subaldo Jr., good morning. Rosalie Alterado Limato, good morning man. Si Roberto Hiraposco Caraballo, good morning. Aksyonan niya ang himata ni Pastor Johnny Caraballo. Nga siya nagtaliwan ko no, subong nahaya dra sa may Regina Town Homes, Barangay Singkang Airport. Sa himata dra ni Pastor Johnny Caraballo, siya ang nagtaliwan. So siya subong nahaya dra sa Regina Town Homes, Barangay Singkang Airport. Ang nagapaksyon si Roberto Hiraposco Caraballo. Sang hutuda na siya, no? Sa hutuda na siya. Ambutan, hindi Hutuda ko na siya. familiar. Daw naglingin ang ulo ko sa... Kaya daw, nung dumagi na kapanaog ko, siling ko daw, wala, igin ko, ay, ko gindala sa gubaydahan, bili na da. Daw, bla, gama mo pa ka Kasi lagi, no? natungtong mo guro sa mo eh. Sige, pangitaon talang karang. Ay, man, Masama ako naman mangita, ikaw naman di pa namya. itaw. Di ba garing man to, di ba? Oo, Okay, naka-on man tong iyang. Alam man to naka-mute. Good morning, anay, kay Sir Jory Puerto, Action Boy. Good morning, Kay, Sir okay. Puerto. Sang Police Station 8. Yes. Sige, ako naman mangita, be. Sige, ko na, be. Ano, Hindi buta, be. Good morning, dira sa mga kaupdanan ko sa Parol and Provision Office number 1. Sa July 15, madayon kita. July 15 is on Friday. Madayon kita sa aton nga clean up drive, no? Kay ma-celebrate sang anniversary ang PPA, no? So, ang Parol and Provision Administration. So, may clean up drive kita, no? Ang final details na pabalo tala sa inyo, no? Hindi connected sa internet. So, ba't sila wala siya sa Bagaw? Tiguro ba siya, lipat na ko ba siya to sa lakyan ko. Sige, standby sa aton nga mga balita lokal. Balita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:11. Sa detalye na sa ato nagapanguna nga mga balita lokal, nagapabilin sa gihapon sa Alert Level 1 ang Bulkan Kanlaon. Base sa Kanlaon Volcano Bulletin, yung pagwasang Feeble sa kahapon nga adlaw, may 5 ka tayog sa bulkan nga nagluntad. Nagalambot naman sa 151 tonelada sa kada adlaw ang ginabugang sulfur dioxide gas ang Kanlaon sa kada adlaw halin Mayo 1. Sa gihapon, ginadilian ang pagsulod sa 4-kilometer permanent danger zone. Ginpaandaman naman ang publiko sa posible phreatic eruptions o kung paglupok sang bulkan bangod sang madamo nga senyales sang aktibidad sini. Kadungan sa iya pagpungko bilang alkalde sang syudad sa Kabankalan, wala gin pangkakas ni Mayor Benji Miranda ang mga job order kon JOs and casuals sang syudad. Sa programa Istorya Espesyal, ginpahayag ni Miranda ang nasambit nga tikang ang bilang pamatuod sang iya serbisyo nga wala sang may ginapili bangod nagapati siya nga ang trabaho ang kinahanglan sang tawo. Ginanunsyo ni Miranda ang desisyon kadungan sang iya inaugural speech sang Hulyo 1. Ginpanugyan pa ni Miranda sa mga empleyado sang syudad nga hindi magpasipsip sa iya, sa baylo dapat palanggaon kag mangintampad ang maini sa ilang trabaho. Nibaluan sa pag-abot sa eksperyensya sa politika, hindi man maulihi ang record ni Miranda matapos nakaagi na ini SK Kagawad, acting SK chairman kag barangay kapitan kag barangay Kagawad. Nakaagi man ini pagpapili konsehal kag vice alkalde sang syudad apang lunsay wala makadaog sa nasambit nga posisyon. Kag sinilamang nga tuig 2022 liwat nagpapili si Miranda apang sa pagkaalkalde na kag maswerte man nga nakadaog batok sa yakasumpo nga si Anay Mayor Pedro Zaico Jr. Hindi ko ginapangayo sa inyong loyalty sa akon, kundi ang loyalty sa inyong trabaho, sa inyong sa konstitusyon naton. Kaya dapat palanggaon nyo yung trabaho. Hindi nga ako ang palanggaon nyo. Kaya kung ako lang palanggaon nyo, tinobro nyo mapasipsip sa akon.
Ang kabahin sa pagpahayag ni Cabancalan City Mayor Benji Miranda. Sa duga maraton nga balita lokal, ginfile na sa Kongreso ang hagna para sa pagtukod sa isa ka General Hospital sa siyudad sa Victorias. Sa post sang Victoria City Public Information Office, ginpahayag si 3rd District Representative Kiko Benitez ang nag-file sang House Bill 1239 ukon an act establishing a General Hospital in the City of Victorias, Province of Negros Occidental. Kung maurbahan, ang ospital ang pagkatawgon nga Victoria City General Hospital. Dugang pa ang pagpatukod sa ospital ang paghatag suporta sa Priority Healthcare Program ni Mayor Javier Miguel Benitez sa pagtatap sang kinanglanon medikal sa mga residente sa Victorias. Base sa layi, 500 milyones pesos ang pondo nga ialokar sa pagpatukod sa ospital kag ginalauman nga malakip sa 2023 General Appropriations Act sa idalom sang Health Facilities Enhancement Program ukon HFEP. Ginaduso ni Bacolod City Mayor Albi Benitez ang paghimo sang mobile registration unit para maproseso ang birth registry sa mga pumuluyo nga nagapuyo sa mamalayo nga purok kag barangay sa syudad. Sa Facebook post, nagpakikita si Benitez kay Undersecretary Claire Dennis Mapa, National Statistician kag Civil Registrar General sang Philippine Statistics Authority. Suno kay Benitez, may inisyal na nga sugilanon sa PSA angot sa ginaduso nga mobile registration unit. Bangod base sa impormasyon, may kapin 36,000 ang unregistered births sa syudad. Ginapaabot sa alkalde ang partnership upod ang PSA kag mas mahapos nga access sa birth certificate registration kag national ID enrollment. Samtang nagpatigayon sang project site inspection kag monitoring ang Department of Interior and Local Government sa 2021 Local Government Support Fund Support to the Barangay Development Program sa Negros Occidental. Iniagin patigayon sang DILG Technical Team sa 14 ka mga barangay sa siyudad sang Escalante. Kag matapos ang 3 kadlaw nga monitoring activities, ang team ang nagpatigayon man sang exit conference sa DILG Escalante Office. Diri gintalakay ang mga updates, feedback kag issues sa status ang nagapadayon nga SBDP 2021 projects. Samtang naging bisitahan man ni DILG Negros Occidental Provincial Director Roslyn Quintana ang Moises Padilla, La Castellana kag La Carlota agud ang balan ang mga importante nga mga issues nga mga concerns sa local government units kag DILG field offices. Ginpahayag ni Bacolod Mayor Albi Benitez na gina-finalize pa sa technical working group ang mga probisyon para sa partnership sang LGU kag mga pribado nga hospital sa siyudad sang Bacolod sa pagpatuman sang Bacolod Comprehensive Healthcare Program. Suno kay Benitez sa tiyon niya handa ng detalye sa agreement inya ipadala sa Bacolod sang Guriang Panlunsod. Paagi sa Memorandum of Agreement kinaduso sa Benitez Administration nga magpakiangot sa mga pribado nga hospital para masolusyonan ang mga kakulang sang health services kapag hatag sa kaigo nga healthcare access sa mga pumuluyo. Madumduman ini nga healthcare program ang kabahin sang prioridad ni Benitez o konsang Benitez administration kag target nga mapatuman sa sulod sang unang isa kagatos nga pagpangalagad. Ginatapos na lang, we're waiting for the final provisions sang agreement between the private hospitals kag ang city. Ginatapos na. There's a technical working group already in charge to trash out ang mga details ng agreement ka na. As soon as that's ready, we will send it to the council for their... Kabahin sa pagpahayag ni Bacolod Mayor Albi Benitez. May 150 kabago nga kaso sa COVID-19 sa Western Visayas nga nagdala sa kabilugan nga 185,912. Nagpanguna sa may pinakamadamong nga bago nga kaso ang sang COVID-19 ang siyudad sang Iloilo nga may 56 kag ang probinsya sang Iloilo nga may 55. Ang siyudad sa Bacolod may 14 nga kabago nga kaso sa COVID-19, 11 naman sa probinsya sang Antique, 7 sa probinsya sang Negros Occidental, 4 sa probinsya sang Aklan kag 3 sa Guimaras. Wala naman sang bago nga kaso sa COVID-19 sa probinsya sang Capiz. Samtang 13 naman ang na-report nga naka-recover sa COVID-19 kag ang total recovery sa nagdagat sa 178,803. Wala naman sang na-report nga napatay kag ang death toll na nagapabilin sa 6,023. Action Radio Philippines Standard Time, 18 minutos na nagaligad sa takda ng alas 7.
Net loss sang SSS ang 2021 nagdoble. Samtang TESDA magatanyag sang dugang nga language courses. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kaag sa aton mga kaaksyon, masami ka bala. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga Basi malimtan. Good morning dira kay Chanel Perseveranda. Chanel Perseveranda, morning sa imo. Atia Kim Rimanteng, may agateng no? Ara ka naman Wala man gintago sang giting ang imong nga anak son boy. Sige tago ba sang giting mo nga. Ang gifting nga Yung ako. mga cellphone. Cellphone lang. Testingan ta betawag. Gulpi lang na kuan. Tanabi ko nagaring. Ari pa to digi na ginagamit ko. Gani man. Feeling ko na misplace mo gid Gani. Kay Joshua Christopher Bellas. Josh, morning sa imo dira. Garing man siya. Ang tabi ko may magsabat. May magsabat mo silingon. Gina-process yun. Kaya prindan. Process yun na sa draw. Roberto Hiraposco Caraballo. Sige lang i-check ko lang karon sa kuan sa Daluma. Galing kayo kabudlaw. Check mo na lang to subong. Habi mo hapos na mo saka panaog de. Budlay Apat ka floors abe. Makaingagaw ko. Hindi man nga budlay manaog saka pero makaingagaw ko yung kadto panaog balik. Uy. Naksyon bla suguwa kay kung kaagahon kapilahin na balik ko ng babaw di. Among ginagamit niya nga exercise. Hindi, may guro ikaw to check sa slakyan ko eh. Wow, amazing. Hindi lang yabi mo yahaw. Ano na Lawig pa? Ano na oras mo ba? Hindi na, sige lang
Amo na iya ang tama nga opisyal, wala nagapolitika, wala kolor. Si Mayor Miranda. Yes, kinami si Action Boy, ano. Oo, ayagin pang kakas ang mga Ambaya to gani, mayara. JO. Ambaya gani Action Boy, mayara. Kuno sang nalipay, mayara makuno sang nangakig sa iyang desisyon. Kay ang Kasi mga- syempre, pasiguro to nag-support pa siya, mamba nga ako na mabulo sa posisyon. Kami na tani, suporta kami ni Simo kay tani makakuha kami ti ano bang iway mo yung pangkakas ng GO dati sinumbuslan na munda. Nan. Kaya mo to tiya yati. Iya desisyon niya, no? Iya na iya. Kaya hindi ko na kusnaya. Tanawon mo lang kung mga sinugid nga trabaho kag importante. Magkadamo ang mga GO nga wala man ka obra mo. Gabaton lang Kamu kada. ng islan. Kaya Sola Mabarnacha. Hey, sawadik ha. Sa may Thailand. Kay Miss Veronica Santillan Manukan, good morning man sa imo. Kay Jinky Delagdon Aragyapon, John Rodolph Kadagat Garcia. Aha. Happy birthday gini ni Kuan ni Michael June Season ni Maninoy mo. Happy birthday Manino. At hindi mo ko pag-blow out. Ay, Tiyato- kami kilin Action Boy sa kupunta na kami. Tiyato siya to ilis. Pwede lang yun na. Ah. Order siya food panda, delivery. Ay na. Pero bayaran niya nga daan lang. Masibla. Para kay Action Ann plus ang birthday, may nagpa-deliver di food panda sa iya. Pero siya mabayad. Ano mo na naman? Ano yaman? Pag-abot sa may food panda ka din ng Ann Defensor. Sige, tiyo, ka. Bako, uy, dami ito ka food panda. Yan, di lang ako bayad. Kaya ginpadala siya sa iyong magulang sa food panda, pero siya mabayad. Ay, kalay. O, hindi ko maga muna Cancel. Sa bali birthday niya. Birthday. Ang birthday ito ba lang ka? Ay, wala ka na guro. Ay ka pa din sa birthday. Naglupuli ka na. Napuli na ko. Yung mo ito nagkuha siya sa pagka. Puro siya nagbayad. Kasabad. Kay Josefina Locsin Generato, morning dira. Ginagreet siya man na taga-Purok Magnolia sa Barangay 7. Sa pamilya Mabakyaw dira, Lamina kag Temporosa. Ngayara dira sa covered court. Kay Aida Kapihanda sa covered court na. Morning sa inyo. Morning. Nakatilaw ko na talang mo. Ay, gali ka. Oo. Di ko ito ka naman. Basta abi ko pagguwa na ko, nakadiretso ko din ako ni man. Di nga ni 7 dampe. Hindi sa likod sa Agustin. Ay, oo. Feeling ko upod ta to. Tong halin ta sa... Ay, yan! Di na tagalin ka, ne? Dito to rin man. Nagtalang. Naglalambot ka sa cover ko. Covered court. Yung mga gani, Di ko ano na di man. lipat ko sa dinner, tataguro na. lipat Basta, ko. alin ta sa kwan. Ay, ano ni man, covered court rin. Ato, kagina sa covered court, may Hindi, lang tatuhalin sa ng hotel bala ng Nalipat ko. kan lang, hotel ba ni Jersey? Ay, wala ko nakagi pala. Ay, kada kagi pa. Di tatuhalin na duwaya nga. Kasi kaduwa ka na tala. Hindi! Kaduupad kita. Oo. Kaya... Hindi ko lang ako pa ko nakakadto sa sa kay Jersey nga ano dahil. Anong taga ni? Stonehill. Oo, way po ka. Sige, standby na sa aton mga balita national. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo.
I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang Aksyon Balita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:29. Sa detalye na, sa ato nga panguna ng mga balita nasyonal, nagdoble ang net loss sang Social Security System sang 2021 nga naglambot na sa 643.9 bilyones pesos. Suno kay SSS President kag Chief Executive Michael Rehino, ang SSS ang may provision nga dapat magalokar sang reserba para sa makinanglanon sa palabuton kag iban pang liabilities rason kung nga nagdako ang net loss. Dugang pa ni Rehino, naka-apekto man diri ang nagpanahon nga pagpondo kon pensyon para sa mga mamumugon sa pribado nga sektor. Nagpasiguro naman ang SSS sa mga stakeholders nga hindi maapektuhan sang tuman kadako nga net loss ang cash flow sa ahensya kay nagpasaling nga makasarang sa gyapon sa paghatag sang benepisyo sa mga miyembro. Ginpatag man ni Rehino nga ginpatuman na sa SSS ang panibagong nga accounting guidelines nga ginabaton sang International Accounting Standards Board. Ginpahayag sang Technical Education and Skills Development Authority o TESDA nga target nila nga magdugang sang language courses sa idalom sang National Language Skills Center o NLSC agud buligan ng mga Filipino workers hindi lang diri sa Pilipinas pati na sa abroad. Suro kay TESDA Officer in Charge Deputy Director General Rosana Ordaneta, sa ila padayon niya pagsabat sa mga hingyo sang workers na tala na sila nga magtanyag sang madamo nga language courses kaupod ang foreign embassies kay iban pang international organizations. Ang mga language courses sa ginalakipan sang Arabic, Mandarin, Korean, Italian kag French. Ginpahayag man sang TESDA official nga magluwas sa pagtudlo sang lengguwahe, ang pagtudlo sa kultura sang pungsod ang nalakip man sa mga kurso. Sa karon ang NLSC sang ahensya ang nagtanyag o nagatanyag sang English Proficiency for Customer Service Workers, Japanese Language and Culture, Japanese Language and Culture Level 2, Spanish Language for Different Vocations kag sang 2021 ginpahayag sang TESDA nga nakapag-graduate sila sang 1,148 ka mga graduates sa idalom sang NLSC. Magapabilin si Secretary Carlito Galvez Jr. bilang Presidential Peace Advisor tungkol sa katapusan sang 2022. Ginkumpirma sa Office of the Press Secretary nga si Galvez sa karon na nagaserbi sa idalom ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. tubtob sa katapusan sang 2022 o kung tubtob siya ang mabuslan. Ang nasambit nga desisyon sa idalom sang Presidential Memorandum Order No. 1 ang pasiguro nga wala sang interruption o kung disruption ang aktibidad sang Office of the Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity kag ang implementasyon sang Comprehensive Peace Process. Ang dokumento na pirmahan ni Executive Secretary Vic Rodriguez sa pang Hunyo 30 apang Hulyo 9 na sang ginpagwa sa publiko. Si Galvez nga nagserbi bilang Armed Forces of the Philippines Chief sa ang ginapoint man ni Anay Presidente Rodrigo Duterte bilang Peace Advisor sang 2018. Sang 2020, siya naman ang appoint bilang Chief Implementer sang COVID-19 response sang Gobyerno Nasyonal. Ginkumpirmar ni Vice Presidential Spokesperson Reynold Monsayak nga magasaylo sa opisina sa Mandaluyong ang Office of the Vice President kon OVP. Suno kay Monsayak ang bago nga OVP sa Mandaluyong ang sarang makaakomodar sang tanan nga co-term, casual kag permanent employees sang OVP. Suno pa kay Monsayak kon isa na ka lugar ang tanan nga empleyado sang OVP ini ang makabulig agud ma-enhance ang efficiency, economy kag streamlined processes. Wala pa sa exact nga lugar kundi ang OVP sa Mandaluyong apang ini ang mas accessible sa tawo. Sa iya unang adlaw bilang Vice Presidente, nagbukas si Duterte sang 6 ka OVP satellite offices sa Pilipinas. Ang satellite offices sa nagatanyag sa medical kag burial assistance sa publiko.
Ginpahayag naman ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga mahimo lamang i-konsiderar sang gobyerno ang pagsuksok sang face mask bilang optional kung mangin safe na ang sitwasyon. Suno kay Marcos, sa piyak nga maayo na ang sitwasyon kag wala nakapuno o kung nagakapuno ang ospital, apang kung hindi magmahinalungon, magaresulta ini sa posible liwat nga pagsaka sang kaso. Damlag lang si President Marcos ang nagpositibo sa COVID-19. Sa press release ng Presidential Communications Operations Office, ginahinyo ni Marcos sa mga local chief executives nga suportahan ang COVID-19 booster program sa gobyerno nasyonal kadungan sa natalanang pagbalik sang face-to-face classes kag full reopening sang ekonomiya. Tubdob sa itong Sabado, ang datos gikan sa Department of Health ang nagapakita nga ang pungsod na nakarecord sang dugang 1,712 ka COVID-19 cases nga nagresulta sa total case count nga 3,714,770. Ginfile sa Kongreso ang hagna nga magatukod sa Department of Disaster Resilience o DDR. Ginfile ni later 1st District Representative Martin Romualdez kag duha kay banpa nga mamalidha ang House Bill number 13 nga may tinutuyo nga magdumala sang maayo nga dumala sa maayo ang disaster risk reduction kag response efforts sang pungsod sa tion sang kalamidad. Nasaad sa hagna nga tion na para magtukod sang isa ka departamento nga magatutok sa natural hazards kag disasters nga nagasunod sa science kag ICT-based approach. Ginapaabot nga ang DDR ang magatutok sa tatlo ka mga aspeto kaangay sang disaster risk reduction, kahandaan sa tion sang kalamidad kag ang pagresponde kag recovery kag rehabilitation. Anom ka mga mamalidha ang nagaduso sa Kongreso sang hagna nga nagamando sa pagtukod sang e-learning center sa kada syudad kag banwa sa pungsod. Sa House Bill 453 nga ginpasar ni Davao City 1st District Representative Paulo Duterte, dapat magpatukod sang isa o kung mas madamo pa nga e-learning center ang kada local government unit. Iniman ang nakita nga solusyon sa nagapadayon nga demands sang accessibility kag availability sa mga naglain-lain nga pamaagi sa pagtuon tugas sang pandemya. Dungan pa nagapati man ang mga kongresista nga makapaayo ini sa kalidad sa edukasyon sa pungsod kag makabulig man sa mga estudyante kag manunudlo. Sa idalom sa sining hagna, isa lamang ka e-learning center ang gina-require apang dapat nga magtukod sang dugang nga mga sang mga LGU nga may masobra 100,000 ang populasyon. Ang kapaslawan sang Bangko Sentral ng Pilipinas o kon BSP nga mag-deliver sang gina-require nga kadamuon sa mga identification cards o kon ID ang nagtugas ang triple effect nga nagdelay sa Philippine Identification System o kon PhilSys project. Sa audit report sang Commission on Audit, ginpahayag nga ang BSP kag ang kontraktor sini ang dapat magpagwa sang 116 milyones ka mga Philippine ID cards sa sulod sang 4 ka tuig apang wala ini matuman. Duga pa sang COA ang kapaslawan sang BSP ang nagpadugay sa pagpatuman sang proyekto sang PhilSys nga may tinutuyo nga magpasangkad ang mapasangkad ang transaksyon sa pampubliko kag pribado nga sektor. Sang tuig 2021 nga audit report, masobra 27 milyones lamang nga pre-personalized ID o kon 76% sang annual requirement ang nahatag sang kontraktor. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:36 ang atong dugang nga mga balita sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Sa aton mga Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey.
Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog o kung hindi gani, Yes, di na ko tuman kay hindi ko makita ya sa akon kay si Mark Bandavaro baligwas dira ginatamyaw man sa Purok Tangkong. Ang mga taga Purok Tangkong dagali kag sa Triple J Store ha. Barkit Tribe, morning man. Mark Moises. Greet niya lang kuno ang iya family sa family Moises Teodorico kag Luntaw sa La Carlota City. Si Barkit Tribe laga paarak man kun may nga comment no. Si kay ginatamyaw niya bisikon mo Antonio Yulo. Si Ardong Yulo, Antonio Villanueva kag Kimpo Yulo. Na mga Yulo family da may aga. Dennis Nuestro, good morning man. Sige, vaccine doors, mo dapat makita mo. Sige Good morning man kay Eddie Laus, dara sa may Victoria City, upod kay nanay ni Isabel. Kay Dennis Nuestro, good morning sa Woodfire, Bacolod. Si Mami M sa Boso, good morning man action boy. Kag ginatamyaw niya gid sang happy birthday ang iyang beloved bro nga si nga young guest nga si Edgar Pantaras. Thank you. Happy birthday to Teto. Tito Edgar. So, tamiyawan siya karon on air action boy. Padumdumon mo action boy. Yes, oo. Tamiyawan siya karon kay para maayo ang iyang adlaw. Kay F. Smart Tadeo Salcedo, good morning. Sige. Dumadunlan ko kay Barkit Tribe. Kay Raymo Machong or Machong. Good morning. Greet niya lang tanan nga taga Barangay Bagroy Binalbagan kay Sir Dino Yulo kuno. Good morning. Congressman. Yes, gapamati sa Action Radio. Good morning. Morning da. Enrique Caballo Subaldo Jr., good morning man. Si Christine Minies Villalobos, good morning dahil sa may Pandanon DSB. Good morning. Si Norbing Galiciadra, Gina Galicia sa Hacienda Luigoy, Granada. Always kapamati, mayong aga sa inyo. Si Ma'am Romela Ilostre Arevalo, good morning. Upod mandra kay Sir Shelo Arevalo, kag kay Excel Faye, no? Excel Faye, no? Excel Faye. Aya Fire naman to yung kay, Sir Aya Fire to ang kay Lester Ray Benitez, kag Ayesa Benitez, no? Sige. So, good morning. Kag dugong tuyo kung nasang kano? Gintuyo ay wala cellphone. Cellphone ko na. Hindi na to puro cellphone mo yaman. Kung manadala ko. Mabala mo na kung wala nag-ring at i-confirm. Nakuha na SIM. Nagdawag ko man cellphone sa sa December, no? Kadawag ka cellphone, no? Sa December? Oo. Kadawag ka cellphone sa December. Kung di na tuman. Nadawag ko man. Ay, ang busi mo yan. Basi ginatag mo kay Renz. Dumduman ko siling mo ginatag mo kay Renz. Siguro. Basi. Kaya iya cellphone doon, tatlo. Yan ako niya, isa lang yung gyapon niya. Ay, gilig. Amo tati ala, kung lasin nyo, tatlo, tagduwa cellphone nyo yan. Sino siya? Ay, kamo Ako kinanglan. Amon maduwagin man cellphone na mo. Kailan sa di ba sangga patrol kami bala? Sangga patrol pa ko bala. Kinanglan mo samtang report ka, may ga-live ka pagid. Tama ng purpose na action boy. Okay. Mga reporters action boy, actually, mga duha gina yung cellphone. Kaya isa pang live. Ang isa pa, kung meron makisa action boy, ga-live report ka, ang isa ga-record. So, yung mga interview. Correct? Okay. So, kung may katuan ko kami interview ko, dalunta ka. Nga, dalon mo ikaw ito. record mo. Cellphone lang. Cellphone lang. Palamunta lang ka. Palamunta lang ka. Kaya ako cellphone dyan, hindi kayo makarecord mo. Kaya ma-report kayo mo. Hindi, gusto ko may kauyat. Diyan nga gana mo na blaw. Kagamo si mo. Kagamo sa kano. Kagamo sa gusto. Annalisa Vargas, maayong agaman. Kaya good morning kuno kay Lieutenant Colonel Romeo Vargas. Ay, good morning. Kaya sa tanan nga teachers ang Roberto Salas Benedicto Elementary School. Sa dining eskwelahan man, La Carlota. Roberto Salas Benedicto Elementary School. Kasi sa La Carlota na siya. Ba siguro. Good morning, Action Boy, kay Michael Joseph Hilado, dahil sa may Iloilo.
Mayang aga dra sa inyo. Ang galing kaya sino nga ni ang father ni Salvador Benedicto na tayo mo do hindi ko ka ang father ba ni Roberto Benedicto bala? Si Salvador Benedicto. Amo na sa father ang ngalan sang Banwad Ati ba si Tiga ining Roberto Salas Benedicto nga eskwelahan buton din siya. Pero kilala ko ya si Juan. Si Lieutenant Colonel Romeo Vargas. So nasa Kamayla na siya eh. Oo. Ruming pa. Boruming. Migot niya. May isa pa ko kalagina, may isa pa ko ipamangkot karon sa imo. Ano? Oo, okay daw. Ang sa konblaki na ipamangkot ko pa natani karon sa imo. Ate La Carlota gid Tsakto gid ko La Carlota man. Ang Roberto Salas Benedicto Elementary School. I-check mo lang karon to ang party sa mga balita to gani kay nang ato sa Pilar bla sa Banwa sa Nigaran nga natabo atong kuan gyud to ay atong magpamilya bla nga naginaway na i-check na bla si kuan bla si Chief bla kaya gusto ko na ipa-check ang iya nga si nag Chief dra no kang iya nga Ranggo bla si Sabando di bla si Sir Sabando da i-check ta na para si Sir Neserato sa bando? Hindi. Pero hindi ko sure sang iya nga ano sang iya nga... Ang iya nga gusto ko... Bago na siya, di ba? Kay Duginislan. Oo, kasi kuha na Kay mo. Ligan si ano na si Pat Moksumangal. Okay na, bago na sa tuod sa Hinigaran nga happy, no? Sa nagliga lang sila gin islan. Pilipinas wala nang World Boxing Champ. Wala ta World Boxing Champion. Kasi naperde si Magsayo perde si Magsayo. Ari na disabilita. Okay. Upay. Sige. Standby na kita sa mga dugang nga balita. Aksyon Balita Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:45. Kag sa detalye balita international, magapatigayon sang night vigil karong adlaw Lunes para sa bangkay sang ginpatay nga si anay Japanese Prime Minister Shinzo Abe. Madumduman gintiro si Abe samtang nagahinunanon sa isa ka political campaign sa southern city sa Nara. Si Abe ang pinakamadugay nga nagserbe nga Prime Minister sa Japan kag ang iya pagkapatay sa edad nga 67 anyos. Ang ginkakibot sa pungsod labi pa nga ang gun crime ang pinakatalagsahon nga matabo sa Japan. Ang gunman ang ginkilala naman kay Tetsuya Yamagami, 41 anyos. Ang lubong ni Abe ang patigayonon buwas nga adlaw Martes. Samtang ginapaabot naman nga magabisita sa hayat ni Abe ang karon nga Prime Minister nga si Fumio Kishida. Sa negosyo naman, presyo sang langis gina-project nga maganubo ini sang masobra 5 ka pesos sa sini nga semana. Ang diesel kag kerosene nga presyo mahimo magnubo sang 5.80 tungod sa 30 kada litro, samtang ang gasolina mahimo magnubo sang 5.30 tungod 5.80 ang kada litro. Isa ka opisyal gikan sa Department of Energy damlag pang nagpahayag nga mga lockdowns kag ang mahuyang nga purchasing power sang China bangod sa nagasaka nga presyo sang makinanglanon nga mga balaklon ang isa sa mga rason sang pagnubo sang presyo. Bilang resulta, ang demand para sa langis nagnubo ini sa bilog nga kalibutan bangod sang pagnubo man sang production level. Sa foreign currency exchange rate, ang US dollar 55 pesos kag 83 sentimos, Singapore dollar 39 pesos kag 91 sentimos, ang Hong Kong dollar 7 pesos kag 11 sentimos.
Kag sa aton nga balita entertainment, ginabulgar sa aktor nga si Brad Pitt nga nag-eksperyensya siya sa facial blindness. Sa nasambit nga balatian, hindi niya gilayon makilala ang isa ka tawo, tubtob hindi niya inilang tawon sa makaduha ka beses. Halin pa sa tuig 2013, sang iya nabatyagan ang nasambit nga balatian. Sunod naman sa National Institute of Health nga ang prosopagnosia ang isa ka neurological disorder sa diin mabudlayan ang isa ka tawo nga makilala o kung ma-recognize ang sinuman bisan ini pa ang iya himata. Napaslawa naman si Mark Magsayo nga madipinsahan ng World Boxing Council featherweight belt pagkatapos na pierde pagi sa split decision sa Mexican boxer nga si Ray Vargas sa hampang hiwat sa San Antonio, Texas. Nagpabor kay Vargas ang duha ka judges nga pareho naghatag sa 115-112 samtang 113-112 man ang isa para kay Magsayo. Gintumba, ako napatumba ni Magsayo si Vargas sa nabilin nga 40 segundos ang 9th round apang hindi ini bastante para makuha asang Pinoy champion ng kadalagan. Base sa CompuBox, mas madamo nga solido nga sumbag ang naigo sa ni Vargas kay Magsayo. Bangod sini, nakatilaw si Magsayo sang unang pagkapirdihan sa professional career nga mayara sang 24 ka daog kag isa na karon ka pierde. Wala naman sang pierde si Vargas nga 35 ang daog, lakip na sa ang 22 ka knockouts. Bangod diri, wala na sang Pinoy boxer ang yara sa listahan sang mga world champions. Balita Espesyal! Alright! Energy! Action boy! Happy Monday! Happy Monday! Bisan maulanon, kag bisan wala ang cellphone. Yes, matugnaw nga Monday, Action boy. Yes. di ng cellphone mo nagkanto. Libugan ang ulo ko mo, naglibog yung ulo ko actually. Hindi ayan ang Getty. Kasi ang getting, guro nagkuha sa imong cellphone. Cellphone. Again, Action boy, tamyawon ko lang sa happy birthday si Maninoy Michael June Season. Happy birthday sa imo. Happy birthday, Michael June. Dress naman siya to Elise. Kag happy birthday man kay Tito Nonoy Igay Pantaras. Edgar. Mas ibla Igay ni or Egay? Edgar mo, Egay. Egay. Pantaras ang Silay City from your Hinablos Action Eden Aboso and Mommy Ems Aboso. Yes, happy birthday. Happy Tingala birthday. Tingala ko si Action Eden. Sin kung anong ginaprekpare kagahapon la. Oh. Gali, kung sa isang birthday ni Tito. Nag-process siya sang lechon. Hindi ko anong ginaprekpare ni Action Eden. Uy, wasi surprise to tani. Sorry din. Pasensya lang sa kay. Lagi ko mangita karon lechon si Tito. Yan, wala ka na Action boy. Ikaw, kita karon sa lechon manok, no? Ano hindi ko sako? Ini siya nga daw, hindi mo sa kuhan bala? Hindi mo sa mga istorya, bla? Hindi mo istorya, dyan. Grabe, ba? Kada mo istorya siya. Kadilingid plagi ka na mo para sa sako. Sulboy ka sa sako po. Ang inasakuan niya galing preparasyon para kay dito yan, unoy. Siling kagid Action boy. So, hindi ato surprise. Kabalo na siya, no? Sorry, si sinsya lang kay... Basi, makibot mo lang yan si... Pakibot-kibot lang si dito. Ngara gali. So, sige, Action boy. Ato na balita special. Ini nga, subongo. Ini mga pamahiyan. Kung mapagpati, bala sa panahon sa tigululan. Timing kay tigululan, subong. So, mga lili, bla. Good morning, mga Action Felix. Sampanyel, ara na siya. Ara na siya. Nakatakot din man sa saka. Kalait. So, good morning. So, ari Action boy, of course, ang mga pamahiin, Action boy, kung mga pagpati, iba niya gapati, ganyan, iba niya wala man. Mga lili na. Okay? So, una Action boy, Aryo, isa ko no ka mabaskog nga bagyo ang natalana nga abot kon ang baho kuno sang baybay do kalangsa. Tingnan mo sa ilok na kung wala sabi. Charot lang. So, baka, kung may kabi ko na tikad to kayo sa baybay, kag... Simuton, magiging lang sa gitwa ng baybay. So, inibilang panda man guro sa mga tagahigad baybay nga magprepara sila. So sagad din gila yung mga tagahigad baybay ni. Oo, balang gali nila kung may bagyo. Actually, mga patimaan nila mo. Oo. Para kaya ka-notice ka, nga kung daw hana nga mag-ulan, kung sila mag-ulan tudo,
ang mga kasapatan sa inyo balay doga ginuwa. Oh, Mga tangam. Ay, lang pala. Kaya gapabalo na sila. Kamaulos lang. Muta, na may maabot nga ulan. Magiting. Magiting. Kaya ginawa, sa ginapabalo kanila. May paabot nga bagyo. Naman kung may bagyo ko. Bago ko nakabati yan. Naman action. Baka magluwas na action boy. Doon naga-shape ko no kanal ang dalampasigan. Ano tsura sa kanal? Ang doon gin-search action boy. Doon duga mo na bala ko no ang ano bala. So hindi siya bala pa flow, ya bala nga. Hindi siya pa kumbaga di ba kung pabaybay duga pa amo na sa imong tubig. Aray ako no mo na sa kilid ko no yun. So bantayan mo na action boy. So do medyo ano siya do ka linong saya pero gamo na sa kanal. Duga ka. Kita gini nila sa radyo gamo na. So Tapos madjong mo na. Ano na yun mo yaman? Kalain. Liat tabla. Go practice actually. Go practice madjong para malasa mo na yung pizzas. Gagawa ko nung raga-raga kung mag-ulan. Siling Action Eric magbanwa. Mo na dito mga sapat-sapat na daw ginuha na sila basta daw mag-ulan. Oo. Natatasiyahan ko na tuon mo. Daw ginuha sila blaw. Lain na maginuha mga manog mga. Ay kala, hindi. Ngilo ginakatama mo. Yaks, may pamagawa ang okay na kung magawa ang ipis, hindi lang magawa ang kay ka dumdum ko na sa mga lugar bilang isa do mga bahaan or kaya daw nakita ko na daw drag ka base na daguro ang kuanay ang ining pelikula bilang nga Ice Age. Kita ang pelikula nga Ice Age nga mga kasapatan kay ginuwa sila once may calamity nga may calamity to ga pinakuha na sila mo no ginuwa ba siguro action boy siling ni Mami Ems ang upo din nila ko no siling ko no kung maghuni ko nung pakaabot silang mauntat ang ulan magkukak kung magdinamo sila kokak wala ka ngayon ayan paka ko no pwede ka mag sideline action boy bilang paka hambal man ni Action Eric mga sapat kuno sa bukin magwa kon maglupok ang bulkan isa pa gina mabala na nila mga okay so sa ulan lang tani Action Eric okay lang sorry galing ko ka Action Eric so next Action Boy kung may kung may celebration bala sa inyo nga balay yan kag hindi ka gusto nga mag-ulan magbutang ka kuno sang 12 ka isa ka dosena sang itlog sa inyo nga atop. Ay na? Ano mo na? 30, no? So, kung may dako nga celebration sa inyo balay, Action Boy, butang ka na sa isang kung may mga gusto po, kung naimo labi nga, may dako, hindi man may dako celebration sa inyo balay lang, kundi kung may mga party, o may mga activities. Activities. Kami mga outdoor activities. Yan. Mabutang ka isa ka dosena. Tre. Isa ka dosena lang? Isa ka dosena, kaya tre, sobra 30 na yan. Do 30. 30 lang? 30. Okay. Basta ito nga 3. Ano kay, hindi ka kabalo, kay magbakay itlog. Isa, duha lang. Makalain sa ka-trim lang, wala mo na ka 30 na. Ay, sorry. Budgeted eh. Duha lang kay itlog, ito bakal. So, muna, in fairness subong mo lang ko ni kabati Action Boy, nga butang, ti masaka, kapatid agli sa babaw, yung sa inyo atop, yung butangan mo, kaya sang ako sa kami sa una, doon duman ko sang may mga activity kami, hatag kami itlog isa ka tray. Naghatag kami itlog sa Carmelite. Pila na ka beses na nga proven na siya nga proven once na siya. Magano mo. Oo nga meron gani nga nag-ulan. O di nakahatag na kami to sang aga. May experience ako na mo nag-ulan. Nakahatag sa muna sang itlog sa Carmelites. Nag-ulan tapos sang manuglapit na nga mo activity, naguntat. Tapos activity nag-ulan. Ay, amazing. Experience ako na ya. Ate, way ko man mo ginagawa nga magpati, pero ako na experience siya. Mo na experience siya. Proven mo na iya. Proven ko na iya. Okay. So, mo yala na iya sa atop kaya mabutang. Sa atop kaya so, pwede ka silingon, na sa bawion mo lang ang gapon. Pero mas tipid niyo ka 12. Libre sa katulog. Ano yung 12? Lagi ang boy. Hindi pwede 11 ha. Kaya basta yung drink side sa inyo balay mo ulan lo. So, dapat 12. Ganyan. Yan katulog. Yung silang litong itlog to kay tanok mo yung isa. Gini nga kinagutom na sa likaw lat sa event. So next Action Boy, bulong ko no sa Dilay ka, mamangkot ko dahil butang sa kung may ka mo atop, di mo ibutang na. Kung may atop. Himuan mo atop. Himuan mo gijatop, bisan magkinano. Butangan mo gisa atop. Nag-big celebration ka pa sa inyo balay nga wala mo lang atop.
Ni mo, trapal eh. Hindi ang klase na blanca. Ka-big celebration sa inyo po ay kay Atop. Mo yaman din mo. Outdoor na nakaroon. Pero ang ibang gabotang ginagapon yung mga parindis na mainitan, mga tent or ano da. Okay? So next action boy, bulong ko no sa ano kayong bungang araw sa ligay noon gani? Bungang balhas. Bungang balhas muna. Bongo. Oo. Bunga singot man sa ano mo. Naglibog wali ulo ko mo nga ti bungang araw. Oo. Sa ato ni bungang balhas. Oo. Nga araw balhas do kalayo. Tingnan ito na mahimo. Sakto na bungang balhas basi plagpat na hapon no. Hindi mo kaya mo niya mo na bungang singot sa Bisaya. Singot? Singot kay balhas, singot. Balhas. So muna, bulong na kuno action boy sa bungang araw lang gamiton tama. Sa bungang araw, ang una nga pag tulo bala sang ulan sa bulan sang Mayo. Ang first ulan sang bulan sang Mayo, bulong na kuno sa imudra nga di ba habok-habok nga katol no. Bulong nagligo na. Perte no. Bantayan mo dapat ang first ulan sa Mayo. Sa una, may ara na nga perte bala kalawig sang tigilinit. Oo. Pag ulan sa Mayo, ulan sa Mayo, sa una kaya ang kwan sa una ang air ta sa una very clean ba yan mo. Subong ya kung mag-ulan nga first ulan abi after so long at time nga wala ga ulan. Why na siya gina-advise nga magpligo kada kakonasan ng polluted ang tubig. Kung araw lawig-lawig na. Sa una pagpati na namon sa una yang amo na sa kuno ng kuan ng daw bendita bla. Holy water. Kung ang first nga ulan sang Mayo. Amo na yan, amon nga pagkabalusong na. Ay mo ya, bungang balhas. Bungang balhas. Hindi na ako niya, ila na diyo. Ila na diyo. Okay? Mo nang tsakto ang bali Veronica, ang first ulan sang May, ginasalod na kay ginahimo Holy Water. Amo na sa amon nga. At iba siya mo pag magluwas pag ginahimo siya Holy Water, pwede man siya action boy nga, bulong sa imo drang bungang balhas. Okay? Hindi pwede nga daw kuha ng skin oil ang gamiton ko. Wow, modern. May budget. Alam kinala mo pag-kwarta ang unab lang nga ulan sa Mayo. Ang unab lang nga ulan sa bulan sa Mayo wala bayad ya. Mo ka na. So next action boy, palatandaan ako ng action boy nga magauntat ng ulan kung magpakita na ang rainbow. Correct. Diba? Sakto na yan. So magauntat ng ulan. Or naguntat tingin mga na yung ulan eh. Pag na-rainbow na siya eh. Okay. Kaya para nga makakadto sila sa at the end of the rainbow. Yes, for the pot of gold. For the pot, yes. Di ba? So next action boy. Kung palatayon gabi sa Balangaw, okay ka lang? Kon? Palatayon ka lang. Hindi ka naguro makalatay? Kung tagakan siya maglatay, malatay ka. Hindi, mas mapasok ko. Pero kung gako chance mo ko gold, pila ka colors ang rainbow? 7. Yes. Ay, kalai. Memorize mo hindi? Of course. Red. Lang kita red, violet. Kadugay na si mo. Orange. Red, orange, yellow, green, blue, violet, indigo, violet. Doon tumuan mo ang para hindi ka mamudlayan. Roy G. Biv. Muna sa Roy G. Biv. Okay lang? Ay, talaga. So, next action boy. Kung nag-umpisa, basta na action boy. Lasot sa uno na. Sige. Basta lang ibang mga action. Sige. So, see you tomorrow. Sa kay Aida's Kape, handira sa kuwan sa Barangay 7 sa Purok Magnolia. Morning dira sa inyo. So, bantayan yung iban buwasa kay interesting niyang iban. Sige, mapaway tanay kay pangitaon tanay nga akon nga. Cellphone. Standby na sa action hotline with Action Art Hopon. Ang inyo naman din ang news team. Action Dorel Cabal. Kag-Action Boydran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio.